Sa number 3, nagabuso nga ido ginlampusan sang tubo. Naglampo sa kikita na sa barangay. Lalaki nga naghanot sang tubo sa isa ka ido nga nagabusong sa barangay Tangub sa Bacolod, ginpatawag sang barangay. Ang ido na bulag kagyara karon sa paghinakop sang isa ka veterinary clinic. May report si Richard Caballero. Ginpatawag sa pamunuan sa barangay Tangub ang lalaki nga nakuhaan sa video nga naghanot sang isa ka nagabusong nga ido sa Purok San Roque gamit ang isa ka tubo. Sa nag-viral nga video, makita ang dugoon nga nawong sang ido nga ginkilala nga si Latlat matapos inigilampusan sang tubo sa ulo. Ginkondena sa Back PH nga Animal Welfare Group ang insidente. Kagilayon nga gin-rescue ang ido kagindala sa One Veterinarian Animal Clinic. Nagpanawagan man ang barangay sa mga residente nga likawan ang pagpanakit sa mga ido. Amon niya sa amon daya nga hindi sila manakit sa ido Pagtapos ang nagasagot man bala nga sa street dog man bala, nga dapat ipasudlo niya kung gusto siya nga magsagot man sa ido sa street dog, i-adapt niya na lang sang maayo, pasudlo niya da siya compound. Di karon ibram ko na sa street rat nila tagaan kaon mawili na da kaon, ti kung gisa di may maglabay man, madlock, malampusan man, ugaling hindi eksakto na ang pagsakit bala. Naglupok ang kornea sa mata sang ido bangod sa pagpanglampos samtang may fracture naman nga nakita sa idalom sang iya mata. Bangod sini, nabulag na ang tuo nga mata sang ido apang padayon pa nga ginalantaw sa veterinary clinic ang posibilidad nga makakita pa siya liwat. 3 kaadlaw matapos ang insidente, amo na ini ang itsura ni Latlat. Makalakat-lakat na ini kag halos na ayon na ang iya mga pilas. Ginabantayan pa sang klinik si Latlat bangod 7 na ini kasimana nga nagabusong. Sandig sa pagpangusisa sang klinik, ginlampusan sang tubo si Latlat. Sang isa ka lalaki, bangod na pasibangdan ini nga nagtaban sang iya manok nga buhi. Well, amo to, iting na init ang doon na pasibangdan siya, tay gikaon niya kuno ang manok sa tupad balay. Pero pero hindi sila sure kung ang isa to kay do may do man daw pareho siya. Ti ginano sang naga-care siya nga napasibangdan na siya blaman. Pregnant sa ano to? Pregnant. Yes, pregnant siya. Pag check namon, I think mga 7 weeks nga pregnant siya sa ultrasound. 6 or 7 weeks. Pero wala mo siya nahulugan. Subong wala pa man. Hopefully, kag mapadeliver, kag ma-normalize na kitang iya nga mga bata. Sa record sa barangay Tangub, may makapila na ka beses nga nagreklamo ang sospetsado bangod sa nagadamo nga stray dogs o kun layaw nga ido sa ilang nga purok. Tingin mga damdamo, na naman na problema ko street dog, sige mo na kami report sa dugpan, nagkatutos dugpan, wala man bakante. Wala gid bakante. So dapat na yang ganing nga mapadala ko na sulat sa city. Nga dapat ma-consider sang additional sila dugpan. Iti may budget mo yung city bit mo. Ang Back PH ang handa nga magpasaka sang kaso nga paglapas sang Republic Act 8485 o kun Animal Welfare Act of 1998 batok sa nagsakit sa kay Latlat. Well, there's Animal Welfare Act. It's an obvious nga inang animal nga abuse kita na o animal nga cruelty. So, dragi na siya mo-fall. Iti, kumbaga, kisakit yung kitang sakit nila niya si Lat-Lataw. Mas nga proven kita nga nag-violate kita sinang layi, pwede kita ma-preso up to I think more than a year, and then may penalty pa na siyang up to 250,000. Sa record sang One Veterinary Clinic, ikanapulo na nga biktima si Latlat sang pagpanakit nga gindala sa ila sa sining nga tuig. Richard Caballero para sa DigiCast Negros.